Kag sa Good Vibes, Autism Awareness Day ang gindumdum sa Bacolod City. Sa weekend, isa ka programa ang ginpatigayon para sa mga kabataan nga may autism. Sa programa, ginpakita sa mga kabataan ang ilang nga mga talento. Suno kay Dr. Mark Talatala, isa ka developmental pediatrician, kag isa man sa mga frontliners ng sininga advokasya, ining ilang nga pamaagi para mapalapnag ang awareness sa autism. Suno sa iya, una dapat nga batunon sang tanan nga mayara sang ginatawag nga autism. Ikaduha, kabahin ini sila sang aton nga komunidad, kag tagaan man sila sang higayon nga mapakita ang ilang nga mga talento. Inang rason kun nga gintawag nga autism, Got Radiance ang programa. Suno pa kay Dr. Talatala, hindi lang ang mga kabataan nga may autism ang nagakinahanglan sang suporta, kundi pati na ang ilang mga pamilya. Pila sa mga kabataan ang nagpakita sa ilang mga talento sa programa, naging suportahan man sa ilang mga pamilya. The community need to recognize that these children do exist. Second, they need extra help in understanding that these needs may not be the typical ones that every child will have. And third is we give them the opportunity to experience the world. By doing all of these things, the community may be able to help them out.